Sa number 2, bag-ong gintukod nga COVID-19 quarantine facility sa Bacolod sa Barangay Alihis para sa mga medical workers kag pasyente ang wala sang kaugalingon nga supply sang kuryente. Kung gamiton gid man ang pasilidad, sarang lamang ini makatap sang kuryente gikan sa City Agriculture Office. Yaring report ni Romeo Subaldo. Oktubre 30 sang turnover sa Department of Public Works and Highways ang ini nga quarantine facility sa Barangay Alihis sa lokal nga panguluhan sa Bacolod. Wala pa sang may gina-quarantine diri. Wala pa man abis ang kaugalingon nga power supply ang pasilidad. Sunod sa kay Councilor Renacito Novero, chairman sang City Quarantine Center Action Team, ginaproseso na ang kinahanglan nga mga dokumento para tigayon nga matakdan sang kaugalingon nga supply sang kuryente ang pasilidad. Pero kung kinahanglan man gamiton ini, sarang man sila makatap sang kuryente sa City Agriculture Office nga nahamtang malapit lang sa facility. May kuryente na nagatap na kami sa Department of Agriculture. Dito na ani nagkuha, sir. Galing yung ipamangkit kinanglan ng gamiton sa buong. Oo. Kagaan kung mo gina-process pa ang pagputap sang transformer, yan naman ang syudad niya. Kasi ito, nag-process pa kami sa papers. Yes, sir. Wala ka na tayo procurements, wala ka transformers, hindi ka magamit ang kuryente, mga taklan kuryente. So, nagatap na kita sa Department of Agriculture. May 32 ka mga kwarto ang quarantine facility sa Alihis nga ginpatukod sa DPWH. 25 milyones pesos ang balor sa among proyekto. Paatag ni Novero, wala ginagamit ang quarantine facility kay hindi pa man kinahanglan. Hindi pa man masiling nga kung saan umahuman ang pagproseso sa mga dokumento para tigayon ini nga matakdan sa kaugalingon nga power supply. Gitukod ini bilang dugang healthcare facility para sa mga asymptomatic kag mild COVID-19 patients. Ginsuguran ang pag-construct sini sadtong Agosto 14.